sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Las 11:27 Action Radio Philippine Standard Time. Kabataan dapat ginahambalan lang. Kabataan dapat hindi kalakip sa istoryahan. Kabataan dapat sa grupo lamang sang kabataan. Apang sadto pa ina. Sa subong, ang kabataan may mabaskog nga tingog. Tingog sa paghatag sang mga opinyon. Tingog sang mangin kabahin sang pagbago. Tingog sang mga kabataan sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod. Tingog sang mga kabataan. Bayan nga syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang tingog sang mga pamatan-on radio programa. Dili lamang sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Subong adlaw, Hunyo 7 tuig 2020, programa para sa mga kabataan nga naghatag sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. Kaga programa nga naghatag sang paglaom kag inspirasyon. Coming inyo mga radio host. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Dale Salazar. Happy Sunday Aksyon Eden. Damo gid na hidlaw sa imo nga mga ka-aksyon naton. So welcome back no Aksyon Eden. And of course, another exciting episode naman sa aton sining pagpangalagad subong Domingo sang aga. Correct, Action Dale. Do pilagi ko kuno abi ka Domingo na dula. Oo, sa liga lang ka Domingo. Syempre ang beauty bala nga kakahigdawan man sa mga ka-aksyon naton, especially yung mga Edenatics. Correct. Hi Edenatics. Happy Sunday kag Action Dale. First liwat nga may mass Action Dale, no? First Sunday liwat nga may mass. Nagbalik ang aton mass because man sa ginapatigayan nga mga community quarantine Action Dale. Correct, no? So, dapat, sige, lang sa gihapon naton nga i-implement ang mga minimum health standard ka nga isang social distancing. Then, man kita magkadto nga mga transaksyon, kahiwatan, o kung events, kaga, syempre, ang mandatory nga pagsuksok sang face mask ang mga ka-aksyon. Today is June 7, 2020, and this time, Action Eden, enrollment, no? May mga hinablos kabla subong nakapa-enroll na, nakapa-register, or ano subong ang update Action Eden si mga himata nga mga estudyante. Correct, Action Dale. Kaya daw, amo na subong ang Talk of the Town man, bangod nga tinaybalon sang tanan August 24, ang una nga adlaw sa pagbalik sang klase. Pero gani, ara, sa gihapon ng mga palamong kutanon, kung bala kaya nga ang ipatuman ang blended learning nga ginatawag Action Dale. Correct. Magamba kita sa blended learning Action Eden. Even si Education Secretary Leonor Briones nagambali nga wala sang face-to-face nga klase nga matabo Action Eden no sa pagbukas sang opening sang next school year 2020 to 2021. So blended learning, pwede makausar television, radio sa pag-edukar sa mga estudyante. Nga bisan bala may COVID-19 na pandemic, masigil lang sa gihapon no ang education sang mga kabataan. Pwede man na paghatag sang mga modules Action Eden sang mga teachers no, especially sa mga lugar bala Action Eden nga high risk area no with regards sa COVID-19 situation. So subong nga aga aton talakayon Action Eden ang isa ka topiko no angot sa mga estudyante kag mga young public school teachers Action Eden diri sa may syudad sang Bacolod, specifically Action Eden ining special program in the arts sang Negros Occidental High School. By the way, meron kita sang flash report Action Eden sa aton sining patrol. Action Brian, good morning. Wala pa gina-check pa ang linya no ni Action Brian Morden. Mayroon sang reported shooting incident diri sa may syudad sang Bacolod Action Eden. Masubo-subo nga balita i-check naton kung sino ang involved sa sining insidente kag kun diin bala natabo ining shooting incident. Sa liwat naman Action Dale, do tagpila lang kaadlaw no ang mga gaps tapos may sunod-sunod kagapon niya although nga hindi to shooting pero stabbing pero may isa naman ka napatay Action Dale. I-check nato ang patrol Action Brian Morden. Good morning Action Brian. Action dahil nag-report kita live sinimat tiniyon diri sa may kuan ini siya no dalan ini kunalin ka sa barangay Stefania proper
padulong action dale sa Camilot Village ini, no? Lakturan ini siya. Kung gusto mo magpadulong ka sa area sang circumferential road lapos sa area sang Mandalagan action na dale, no? Sa Sinimatinion ang victim diri nga ginkuha na, no, sang ambulance kag ini siya action na dale sakay sa dalaga action dale ginaplastar ko lang aton sa nga live sakay ini siya sa isa ka nagaduag nga blue nga salakyan o kon auto muay pa ni siya sang plate number action na dale, no, isa ka Toyota Wigo ini siya mabulong mag-opening salakyan kay wala pa sang plate number ini kag ini ang nakaangkon action dale sang tuman kadamo nga igo sang paarak sang armas luthang action na dale, no, kag ang ini nga nasambit nga salakyan diri ini siya naga pangalihid sa porsyon talagi lang kay kakason ko nga kon biling face mask para makaboylo ako, no, okay. Actionan natumay report. Last 11:33, Action Radio Philippines Standard Time, sa Action Brian Morden, nag-report shooting incident diri sa mga syudad sa Bacolod. Yes, Action Dale, balik diri, no, ari nakaplastar na ko. Ang salakyan nga ini, isa ka Toyota Wigo ini siya, wala sang plate number, nagaduwag sang blue, kag na-modify na niya sining rim, ano, naka-mags na ini siya. Ini siya halin sa proper sang Barangay Stefania, padulong ini siya sa area sang Camilot Village, sa unhan sang Camilot Action Fred, Action Dale, Action Eden. Amo na ni siya ang country homes, no. So kung alin ka diri sa may elementary school sang Stefania, pagliko diri may dululhogon ini siya diri, no. Kag pagdulhog niya diri, paghana niya saka diri Action Dale, nag-alihid sa diri sa may kilid sang dalan kag ini siya ang paarakan sang lutharmas luthang, no. Kon isilan tawon ta Action Dale sa litrato ginpadala ko dira sa inyo ang sining bintana sa driver seat ta ini, no, sang igo sang bala amuman ang sa likod nga porsyon sa backseat mismo may kalabuka maning sining bintana diri kag damo ini Action Dale nga igo gid magluwas diri Action Dale sa sining driver seat. Ang windshield niya diri may ara man sang tuman kadamo nga igo sang bala, isa, duha, tatlo, apat, lima, anom, pito, walo, 10, 11, no, sa kon sini paglalanta kag sa iya sini nga hod may duha ka igo or tatlo. Ang iya nga atop Action Dale may mga igo man ini kay kabalo ka ang ini nga lugar Action Dale kwan ini sa kilid diri may ara sang dubukid-bukid la kag may ara sa mga katigbawan, no, mga kailamunan tigbawan ini nga posible Action Dale sa aton pagtansya diri ang nagdatira diri babaw kag dalom, no, babaw kag dalom, pwede sa babaw pwede man sa dalom o kon pila ni sila kabilog diri kon nga ang damo gigitama Action Dale sang igo ang ini nga salakyan. Magluwas sa windshield niya ang sa likod pag Action Dale may igo man ini ang salakyan nga ini isa, duha, tatlo, apat amoning mga igo sa Sinimatinion, no. So pasensya gid sa aton sini nga mga viewers dira kay medyo mahina-hina Action Dale ang kwan mo ang signal sa aton sini nga aton nga internet pero ginatry ginaton nga pakita pero may initial kita nga mga litrato Action Dale na pwede ginaton magamit, ano, sini nga mga tiniyon daligid lang malibot ko diri sa piyak ka porsyon kon may igo an siya diri, no. So may ara man, no, kay layo ko di may igo man di sa may driver seat Action Dale kag sa back seat mat mismo. Meaning, ang ini nga salakyan ginpaulanan giniya sang luthang Action Dale, no. So nahambal ko na ang sa kilid niya diri may medyo bukid-bukid na nga portion. Kag may ara sang kailamunan, may posibilidad nga
nagka-posting ang mga assassin diri sa nabukid nga porsyon. May ara man diri sa may Dalom Actiondale, no? Kag din pagid nga bahin diri sa nasambit nga lugar. So initanan, gina-consolidate pa subong sa aton kapulisan kay mag-ulang gid ini na tabo siguro mga pila pagid lamang ka minutos na tabo ini. Rason nga padayon pa ang ila sila pagpastar sa nga police station number 4 nga sakop diri Actiondale, no? So why na diri biktima basi someone nga makapadulong dira sa hospital. Why kami galing ideya kun din gindala ato sa hospital sa Corazon bala o kon sa din nga pribado nga salakyan. I mean nga hospital gindalan ining nasambit nga victim, no? Walang ko damo di nga litrato para sa aton sining kwan. Kay gin extend din Actiondale ang kwan mo, ang ginatawag naton nga police line para lang gid nga ma-plastar nila todo. Sigurado ko hulato na nila di karon ang suko antes ini akuhaon ang salakyan, no? So daligid lang kay kabalo kay ning lugar Actiondale. Why na diri sang mga tawo mo, no? Layo-layo na diri ang balay sini nga lugar. So makabati ka lang diri sang lupok pero wala ka di sang may makuhaan sang impormasyon kay why na di sang mga lapit nga mga lugar, no? So naga-investigar pa sa sinimatiniyo ng aton sining kapulisan kag why pa sang pamilya sila nga nag-abot diri. May mga initials kita nga information nga ini initial take note sa aton sining mga tagpalamatit nga base sa kahit military Actiondale, no? Miyembro sa military. Pero ina gina-check pa ginaton ang kompleto siri nga detalye, no? Dali lang kay gusto ko maglibot sa biyak pigid nga porsyon. Kasi mahulog may kalog kasi daligid lang, no? Gin palapad pagid ang ang police line para hindi pagid hindi mamantsahan sang iban nga mga agis ang sapatos dira o kung sino nga mga personalidad nga magpadulong malapit diya sa sining salakyan Actiondale, no? Suliton ta way kakalo kung pila kabilog na sakay sina diri pila ano ang sitwasyon sa ikaw galingon kay pagabot naton. Actually sugata ako ang ambulance kag ang patrol cars ang kapulisan na nagasundanay Actiondale kag nagapadulong sa hospital, ano? So sargi lang kay way man tadi pamangkuton gid, no? Ining mga bipat diri way man kita ideya way man sila ideya di, no? Hindi naman ko magpamangkot sila kay way man sila ideya man sila kay late naman nga nag-abot diri ang sa mga tawo nga gusto magpanglaktot bala halin sa kwan bangga dira pasulod sa country homes o kung diri ka man maagi sa barangay Stefania manglaktot ka di sa Camilot area. Hindi na lang ka mo magkadto diri kay way ginapalabyan sa sinima tiniyon din totally close diri ang dalan Actiondale para wala sang may makalabay sa sini nga mga tiniyon, no? Lang kay check naton pagit ang dugang information angot sini pamangkot ta diri area. Sir, sa Action Radio, ano ka di sir sa barangay sir? Sanod lang ko di sir, buhay ko kabalo kung nang naklatabo na yun. Mamangkot pa lang ko. Dalig lang, anong nabasa niyo information, sir? Dupok, ano? May nanawag sa amon ng amon nga jet na mag-respondi din. Asap lang, amon na yung nambalya. Pagabot na mo sir ang natabo. Amo na natabo? Pilang sakay na kinakita niyo? Buhay sir, kay pagabot na mo ng tao. Away na tao? Pero may mga sibilyan natin nga nagatinong. May una mga sibilyan, no? Pero diri nga lugar, layo pamalay, no? Layo sir, layo. Ang pinapamalay di subdivision na daw? Ano na subdivision kayo daw? Kabilot? Hindi, ang Kabilot. Ang Perniro, get? Town homes. Kabilot, tapos may punta to, may village, maginangatapos man. Tapos diri layo-layo. May mga pamalay actually dira, sir, no? So may mga pamayanan, no? So layo-layo naman diri katama, no? Okay, sige. Salamat gid Barangay Tanod, sir, no? O sige. Barangay Tanod sang Barangay Stefania Actiondale, no? Ang aton sining istorya. So way sa ideya gid sa natabo diri kag way masakmalo pila sakay. Basta pag-abot diri ang biktima nakuha na and tiyabuda, no? Way pagid sang dinamdahon kun ano ini.
Sa mga leksyones naton sulito nato nang ining involved nga salakyan isa ka auto ini Wigo ini siya Toyota Wigo nagaduwag sang dark blue action dale inang tamangid la ka dukot nga dark nga blue. Damo ni siya igo gid no kon pila ka igo ini ina makadeterminar sila karon amo ang soko pero sa paglantaw naton diri damo gid katama sang bala nga naglinosot sa sulod kung ang taon naton kung ikaw nagasakay dira labi na gid sa transit portion we don't know kung anong mabuhi ka pa sa mga igo diri action dale unless kung mayara kay moya sang panaming dira sa sulod sang salakyan nga hindi ikaw maduplan pero sa aton sini makit-an diri ta ini sa transit nga portion sa likod may igo man sa likod may diri sa may pinakabuli gid nga portion ni sa rear niya may igo man diri kag ang sa windshield gid dito ang tanan nga target action dale makit-an ta dito sa nagadrive sining nasambit iyan niya salakyan ano so amo na ang sitwasyon sa si mga tinion check naton karon ang kapulisan kay gasinyas kita sila kung pwede makapayos ang initial so sila mismo naga wave sa aton nga wala pagid kay ti sa nambal naton tuman kalabas ining hitabo sinigidamang siguro ara pa lang sa mga 10 minutes siguro no 10 to 20 minutes ang pag-abot naton diri action deal kiti una kita nakabot diri sini nga sambit yang lugar no amo action deal lang aton sini nga flash report balik ko karon digidugay mahatag lang ko sa aton sini nga pag indicate dira kung available na aton sini nga PNP sa paghatag sang Last 11:44 Action Radio Philippine Standard Time. Nabatan sa Action Brian more than shooting incident dira sa area sang Barangay Estefania no. So wala pa gid nahibaluan kun pilang mga biktima sining nagluntad nga pagpaniro subong gid lamang nga aga mga kaaksyon. Ag kun ano ba lang pinaka-latest sining medical bulletin Action Brian. Dahil pabalik diri sa aton sining balitaan ano. So standby lang kita for a while. Balik kita karon kung makakuha kita sang kulo kompleto diri nga detalye. Ang ginaplastar naton subong ang anong plain view no. Kung ano nakit-an naton diri that as to the witness so kung sino nakabati sa lupok amo na to kay na interview ta ang taga barangay Tanod no. So balikan tani karon sa kompleto way pamansang pamilya diri nga nag-abot abi suliton kung PNP naton nag-search subong sa area palalantaw nila diri ang posibilidad nga dira nagukmong ang mga suspitsado pagkatapos may nakapulot sila sa mga basiyo dira kay subong way pagid sa mga marker ganala mga markings diri way kita may makit-an diri action dale more on litrato pa sila nga panguha pa sila mga pictures sa area balaan ta gid karon pag-abot sang soko kon pila ka bilog diri ang basiyo nga makit-an nila ang igo taran-taran i-consolidate na ni karon kag bantayan man sa aton sining Facebook live karon ang dugang nga detalye angot sining shooting incident. Direkta diri sa area with action nani Kirao, Action Brian more than report una sa balita una sa action sa Bacolod, Action Radio. Last 11:45 Action Radio Philippine Standard Time. Madamang salamat Action Brian Morden. Dugang updates and developments ning shooting incident. Bantayan diri lamang sa DYAZ Action Radio Bacolod. Dag sa official Facebook page sang Action Radio Bacolod. So going back diri sa aton nga pangalagad tingog sa mga pamatan-on radio programa diri sa gihapon sa DYAZ. This time gina-check naton ang linya no sa isa sa mga SPA advisor Action Eden si Sir Carl Tyrone Cardinal no at young age 23 Action Eden siya na subong ang nag-uyat bilang advisor sang theater arts no. So this time i-check naton ang virtual interview naton live halin siyang balay dira man sa area sang Barangay Estefania kung hindi ko magsala or Barangay Granada. I-check naton si Sir Carl Tyrone Cardinal. Sir Carl, good morning. Good morning. Good morning, Action Good morning, Video. Good morning, Action Video. Good morning man sa tanan nga palamati sang Action Radio. Sir Carl, pwede mo ma-introduce ang imo sining kaugalingon? Ako gali si Sir Carl Tyrone Cardinal, ang SPA teacher specifically sa field sang theater arts sa Negros Occidental High School.
For sure, Sir Carl, damo pagida sa mga ginikanan kag mga young people nga wala nakahibalo sa nga SPA nga curriculum. Pwede mo kami mahatagan sang short background or ano bala ang SPA nga ginatawag kag ano na kalawig ang ini nga curriculum? Okay. Action Dale, ang SPA or Special Program in the Arts, ini nga curriculum naga-cover sang different fields sang arts, which is designed to cultivate the skills of students in different fields, such as vocal music, instrumental, orandalia, visual arts, media arts, creative writing, dance, kag specifically ang ako nga field with theater. So actually din, kung may mga incoming grade 7 kadira nga mga relatives nga mayara sang talento kag gusto pagid mahone no ang ila sini nga skills pwede gid sila nga magpa-enroll sa SPA nga curriculum. Correct, Action Dale. Gusto na lang pamangkot to, no, kay Sir Carl, kung ano bala ang, kung new bala ang estudyante, Action Dale, especially mag-incoming grade 7, Sir, anong i-expect sang mga estudyante kung mag-enroll sila sa SPA program? So, ma-expected ang students nga ma-enhance pagid ang ila skills sa arts, pero wala lang din aga-end no nga ma-enhance lang sa ang skill nila sa arts, but also we hone their behavior nga makabaluman sila mag-appreciate sang hindi lang sa arts but also sa academics maka-excel man sila. Recently actually din may nag-viral nga video theater performance daw ka musical no ang huling El Bimbo, so kadamo sang nag-aspire man nga makitaan sa stage nga nag-perform sa imo nga field. Sir Carl, kamusta ang pagiging advisor at young age? 23 ka pa lang, mga students mo, mga young people, paano ka mag-deal sila, Sir Carl? Ako mag-deal ako sa mga students kung no ma-feel mo man sa ila nga kinanglan man nila sang person to trust with balahaw. Dayon, pero hindi madula ang disiplina sa estudyante because hindi mo matawag ang isa ka estudyante nga maging artist din siya sa SPA kung wala siya disiplina sa kaugalingon niya. Previously, Sir Carl, sang last nga school year, how many students ang naka-enroll sa theater arts, Sir Carl? Last year, may 19 ko nga students sa theater arts. Samo-samo na from grade 7 to grade 10. Tablok action identity. Bugal no nga isa man ako ka produkto sang SPA nga curriculum. Sa una daw wala ko yung talent. Wala ko talent sa una no, pero mayara sang advisor no ang department head sa karon no sang SPA program. Si Ma'am Heidi Portal do nag-encourage bala no nga pwede ka sa theater arts kay dira maho ng mga speaking skills, ang acting skills mo kag ang creativity as well action identity. Correct. Action Dale, actually, mahambala sila ang iban nga hindi ka maghambal ka kung nga wala ka talent. Hidden talent lang ang kinanlan mo ipagwa, Action Dale. Kag hindi ka dapat maguya-uya. Kag i-take mo ang advantage kag opportunity nga may tawo kag may mga programa kaangay sini nga ginahatag sa aton para at least hindi kita mabudlayan. Kay ti amo na kis Action Dale mo pero sir damo balaga pamangkot kung ano gid balang kinalain sang SPA nga ginatawag sa iban nga section kag ano ang advantages kung isa ka SPA nga student. Okay, Action Eden, wala man gid siya dako nga kinalain ang SPA nga section sa iba niya sa regular section no. Ginagmay lang man, pero ang SPA may sila additional subject which is specialization kung sa diin ang time nga ina 2 ka oras mag-spend sila nga mag-learn pagid more sa fields nila just like sa akong sa theater arts mga nag-learn sila sa basic acting, scriptwriting, directing, kag visual aspects sa theater. Kag ang mga SPA nag-conduct man kami workshop sa students kag ang pag-ungak programa namon sa SPA is A Day with an Artist kung sa diin ka-invite kami sa local artist para maka-interact man ang mga students sa mga artists diri sa Negros kag makitaan man nila kung anong ubran nila sa field ng art. Kung naghahandom ka mo mag-artista, makitaan sa stage action na Eden sa Philippine Cinema. So pwede gid no nga do ka first step kun baga ang pagsulod sa theater arts, mag-audition, mag-enroll kag base pa lang may makitaan ka nga gamay nga potential kag sa uli ma-develop ang imo sini nga acting skills. Correct. Start from the bottom kung baga, Action Dale. Amo na bala kanami mi nga opportunity kay ti ara within the school gina-offer na siya. May ara naman yung iban, Action Dale, daan nga like for example ako, Action Dale ha.
try sina sa SPA program, but gusto ko nga ma-develop yung akong skills. Nag-enroll ko sa mga private institutions, sa mga private training centers para nga ma-hone ko ang akong nga talento. Pero gabayad ko. Pero sa siniya nga programa kanami kay syempre estudyante, they get to enjoy the benefit nga libre Action Dale. Mga workshop nyo, Sir Carl, di ba libre gini siya kaga kung may mga exposure, kung may mga theater arts no, nga mga cast member nga nagakakatulad sa Bacolod mag-conduct workshop, gina-make sure ginaton nga mayara sang exposure no ang mga theater arts students para at least no ma-familiarize nila kung ano gid lang ginatawag nga theater arts. Yes, just like sa aton sa una, no, Action Day ng mga exposure tao po sa aton nga advisor nga si Mrs. Heidi Portal, which is our department head, no, ginadalaya kita maglantaw sa mga palagwaon kaya gina-expose kita sa mga different artists like mga directors para makita din. Amo na actually din no nga kadamo sa mga pamatan-on no nga nagakasubo gid bala sa pagtaliwa no nga si the late no Sir Pecky Galiaga no kay ini sila na encounter ni sila namon mo ang ilang mga tips and advices sa theater arts nga field actually din. So subong Sir Carl nga ongoing ang COVID-19 pandemic, paano subong ang proseso sang audition for those nga mga incoming grade 7 students nga luyag man nga magsulod sa theater arts or sa SPA nga program? So may kita online audition subong ongoing for those students grade 7 nga gusto magsulod sa program nga special program in the arts, no. Just make a 3-minute or 2-minute video sa kaugalingon nila because hindi ka pwede maka-face-to-face sa students because amo nang order sa aton, no. So ma-video lang sila whether they're showing their skills, monologue or acting, nga makita ba lang facial expression kag ang pag-deliver sang voice kay dira lang namon gina-assess if pwede gid siya sa programa. Through technology Action Dale no, dako gid na nabulig subong sang technology I mean na make use gid kumbaga ang technology subong especially nga nagapada ng COVID-19 pandemic. This is one way Action Dale no actually nga arab lang balila make the learning process fun. Ti ari ni siya Action Dale pero ano man may maintaining grade ni sir ang SPA. Oo. So, as I've said kagina, no, ng Action Dale, kag Action Eden, wala lang ta nag-focus din sa acting, sa dancing, sa skills sa mga kabataan. But we also excel academically, no, ng may maintaining grade kita nga 83, wala may mag-83 below sa general average kid. Dayon, ang ilang specialization dapat 85 and above. At the same time, ang final ratings ng each subject dapat not less than 83. Thank you so much for that information, Sir Carl. Sa ngamon nga time, batch 2012 nga SPA, mayara kami sang own set of honor roll. So this time, anong subong ang sistema, Sir Carl? Ang mangyapon, every curriculum may ara gid sa sang honor roll. So within that section ng gidya, nag-compete ang mga estudyante sa SPA. No need nilang mag-intraman sa special section, regular section, or sports dira abing curriculuman. So mantik isa no may ara sa honor roll sa STS, which is the sport, sa special science class may honor roll man. Ilain man ang pag-assess ng students ang ilang learning based on different curriculum. By the way, Sir Carl, may nagapamangkot ang ilang video audition. Di nila pwede i-send no in case nga may mga interesado kita nga may incoming grade 7 students. So, may kita da page subong sa Facebook nag-ubra ko sang NOHS Teatro Kasila. Then ang dapanan nga information makitaan kung paano mag-enroll. Ang video nga pwede ma-send sa akon sa Messenger, which is Carl Tyron Cardinal sa Facebook, or pwede man nila ma-send sa akon through email kung i-PM lang ko nila. Sir Carl, madamo gid nga salamat sa sinanga mga information kabay pa nga damo kitang ma-recruit no nga mga future or aspiring actors and actresses. Sir Carl, madamo gid nga salamat. Happy Sunday. Happy Sunday, Action Day, Action Eden. Madamo gid nga salamat. Alas 11:56, Action Radio Philippine Standard Time. Nabatian si Sir Carl Tyron Cardinal, ang Theater Arts Advisor no under sa SPA program sa
sang Negros Occidental High School, no. So bisan may COVID-19 pandemic, pwede sa gihapon na maka-enroll sa SPA nga program pagi gani no audition video kag i-send lang no sa advisor para i-check man nila Action Eden kung pasok ang imo sining audition video kag konti may mga comments feedback kung paano pagid na ma-improve ang imo sining performance. Correct, Action Dale. Pero sang time nyo to nalipat, tagalin na magpamangkot kay sir. Ano, may criteria na ang mag-audition? Mayara, depende sa advisor Action Eden, like mga emotions, no? Ang imo sining paano ka mag-portray, character mo dira, kag on how you deliver your lines. So usually amo ni siyang mga basic no video. Di pwede ka Action Eden kaliwat-liwat kung feeling mo ang imo sining video do hindi do karong. Pwede mo ipa-judge kay mama mo. Para at least no, may diba? advantage May sa dako ang possibility nga makuha ka kag hindi ka magligwak sa audition. Pero sang una, Action Dale inyo actual gid. Actual gid. Ti kung may stage fright ka dira, ti do mabulubudlayan ka. Ano gin audition mo Action Dale? Ano ka? Actually do ka monologue type Action Bebe, Eden. sample. Sige lang bala, never mind ano. Although Action Eden, daw na-graduate na kita sa theater arts, pero ara sa gihapon, gina-apply naton everyday It ang runs mga in the learnings. blood. Correct. Nasa system, kumbaga. Correct. The way you speak sa public, the way ka dira mag-interact sa iban nga tawo. So kadamo gid sang mga learnings nga makuha naton kung magsulod kita sa SPA, especially sa theater arts program Action Eden. This time, i-check naton na dasigon ta lang no. Ang isa pagid ka advisor Action Eden, si Ma'am ZJ Ariston. Hamba kay na ni Sir Carl ang SPA, wala lang naga-focus sa theater arts. Kung may ability ka dira, potential sa pagkanta, pwede ka. Pagsaot, pwede. Kung kabalo ka mag-gitara, pwede ka man sa SPA. Kung kabalo ka naman magsulat, Action Eden, do ka poetic, kung bagasi mo, pwede ka man sa creative writing naman, nga discipline Action Eden. May multimedia arts Action Eden, kung mahilig ka sa photography, videography, pwede gid Action Eden. So kung may mga himata kamo dira no nga interesado nga magsulod sa SPA program, i-search lang dira no ang mga advisors. So mo to si Sir Carl, Tyron Cardinal para sa theater arts. Ay this time si Ma'am ZJ Ariston para naman sa creative writing. Damo na form of art subong Action Dale no. Ang sa una wala pat na inabtan ang nagani ang subong ang ka binalaybay Action Dale. Ang daw ka emotions ang nalipat ko sa ngalan. Nalipat. Dumag-ula. Duligad naman lang to sila gin guest no. Ano na gani man? Tao. Tama. Action Dorel ano na naibe, i-chat na naibe. Kay may kilala na si Action Dorel mo amo nang ginatudlo wala Action Dale. Nagani madali Action Dorel. So amo ni so kanami isang tion na Action Eden special sa mga ginikanan nga may free workshop kumbaga ang mga estudyante hindi mo na kinahanglan hulto ng summer para na makapa-enroll dira workshop mayra sang performance nga ginatawag Action Eden. So amo ni so i-grab nato ng opportunity samtang bata pa maho nato ng aton sininga talento kag base pa lang sa ulihi mangin bread and butter nato Action Eden. Correct. Sa classroom may bata. Bawal lumabasa. Pero Action Day, kay ang amo ni bala nga mga program na dala na siya sa curriculum bala sa amo na nga mga eskwelahan. Ti kanami gid advantage gid kayo sa mga students. Ano na Action Day man may limit ka muna mag-ano. Actually kun damo kamo Action Eden ti do gina-cater sa amon nga batch last time na daw ka more on 50 plus kami pero ang ibanti do tinamaran na do wala na blagana. Action Eden so muna naga-decide sila nga mag-transfer sa regular section. And then, tayong iba na depende sa sitwasyon sang estudyante. Kaya may time man actually din na kung hindi na namin mo performance, hambalon ka na sa imo nga coach or advisor nga amo ni manuboy mo grade. So, kung hindi ka nakapasar sa maintaining grade nga ambalon Sir Carl, 85 ang imo ni dapat nga theater arts nga grade. So, dapat na magbelow ka ti subo-subo nang mabalik agad sa regular class. Spoken poetry gali Action Spoken Dale. poetry. Thank you so much Action Dorel. Grabe si Action Dorel, kapamati siya sa aton no. Bisan Domingo kapamati siya sa aton. Arin nga gina-check naton ang linya ni Ma'am ZJ Ariston. I-check naton kung paano bala ang audition para sa mga inspiring dira or gusto nga mangin writers sa Action Eden sa ulihi. May update ang patrol naton sa shooting incident. Mayara, Sir Oliver.
Last 12, Uno Action Radio Philippine Standard Time, si Ma'am ZJ. Sige, check naton si Ma'am ZJ Ariston. Quick interview lang din no, kung paano bala ang audition para sa mga luyag magsulod sa creative writing sa SPA program. Ma'am ZJ, good morning. Happy Sunday. Hello, good morning, Action Dale. Happy Sunday. Ma'am ZJ, in-interview natin si Sir Carl, ang Theater Arts Advisor. Mayroon sila siya isang 2-minute video or short video no, mag-audition sa Theater Arts. So sa creative writing, paano maka-audition ang mga incoming grade 7 students? Ma'am ZJ. Okay, so actually sa creative writing medyo malain siya, no? Hindi siya mag-record ng video. He or she will write gaan po siya ample of time to write about his or her unforgettable moment, and then after that, he or she can explain that. Okay. So, Yes. pila na siya ka-words, Ma'am ZJ? Depende siya kung anong kalawig or anong kalipot? Basta, mahatag lang ko si iya exact time. For example, I will give her 5 minutes. So, dapat is makasulat niya na ang iyang para mas hapos ang unforgettable moment na lang. Para iya through experience gid, para hindi na siya magpalibog gid. At present, Ma'am ZJ, pilang imo estudyante sa creative writing? Actually, sa creative writing, majutay lang gid ang aton nga students, no? May ara lang gid kita 5. Last year, I have 5 students. 2 in my grade 7, 1 on my grade 9, and 2 on my grade 10. So, sugbong gina-intensify yung inyong campaign para mang-recruit pagid no, sa mga future writers, Ma'am ZJ? Yes, dapat gid kay daw sa tanang nga specialization, amo gid ni siya ang pinaka-jutay. Halin pa gid sa una sa aton, Action Dale. Your invitation, Ma'am ZJ, para sa mga incoming grade 7 students nga luyag magsulod sa creative writing field. Yes, for those incoming grade 7 nga luyag nga ma-enhance ang ilang writing skills. When we say writing skills, they can write poems, short stories, essays, and also how to create a theater drama. So, dila ginatudlo naman na siya, no? Pwede gid ka mo ka-contact sa akon or sa may ara ta SPA nga pwede nila ma-contact or pwede man nila ma-call sa office. Through your personal Facebook account, Ma'am ZJ, pwede man, no? Yes, sa akon gid. It's a ZJ Ariston sa imong Facebook account. Yes. Sige, kabay pa, Ma'am ZJ. Damo kita sang mga estudyante nga mag-enroll kag mag-try man sang creative writing ginatawag, no? Subong, Ma'am ZJ, kamusta sa bang preparation nimo sa pag-abot sang klase? Sa subong, no, ga-prepare ta kung paano ta bala i-push through nga bisan wala ta face-to-face learning, makatudlo man ta Japon, no? So, according to that, we will conduct the blended learning, which is may ara ta modular kag may ara ta virtual. So, sa pag-assess ko man sa akong nga mga students, may ara sila capacity to do the virtual learning. Kaya sa pagkabalo ko, may ara man sila mga gadgets na pwede namon mausar para kayuyo ng aton nga learning. Sige. Ma'am ZJ, madamo gid nga salamat and happy Sunday. Yes, thank you very much, Action Dale. Happy Sunday. Thank you so much. Alas 12:05 Action Radio Philippines Standard Time. Balikan nato ng patrol si Action Brian nara sa piyak nga linya Action Oliver. I-check naton si Action Brian more din ang update sa shooting incident dira sa area sang Barangay Estefania. Action Brian. Check pa. Sige, Action Brian, mayong udto, please. Go ahead. Yes, Action Dale. Nag-report kita gapon live diri sa area sinig shooting incident sinig na mga aga. Suliton ta, no? Ang biktima diri sa kay sa dark blue nga Wigo nga Toyota Wigo, ano? And ini na sang pagpanglutang sa arbas lutang sinig lamang. Kag sa initial aton ginakuha nga report diri ang sakay isa ka aktibo nga pulis assigned sa Negros Occidental Police Provincial Office, ano, ukon NOCPO. And formerly, ini siya ang nag-duty man sa Bacolod City Police Office Action Dale, ano. Actually, may apelyido kita diri, pero gusto ko nga ang pulis mismo amo gid ang makapagwagib la. Basta apelyido niya umpisa sa puno, umpisa sa litra nga P, Action Dale.
Pero tiyan mo na, no? Ang ining mga initials naton, mas mayugid nga PNP ang aton sila nga mapahambal karon kay para sigurado gid, ano? Ang biktima conscious, ano, sa sila materyon sa hospital. Check pa naton kung nagid kahintang niya, no? Kay nahingagaw ni siya dala sa hospital. Depende karon sa pagabot karon sang investigador action na day kung anong sitwasyon niya gid sini. Pero ara ginahingagaw pa ang niya sining kabuhi, no? Ang ining police nagapuyo sa lapit man diri nga area man, no? Lapit man diri nga area man, siguro ini siya mag-ulang gid nakalin sa iya sining puloy-an kag may kaladtuan diri sa north nga portion sa Bacolod Action na Dale, no? Ang kapulisan sa sining mga tiniyon way naman din nagalibot pa ang ginahulat-hulat nila na diri Soko Action Dale. Basta na confirm naton nga pulis ang sakay sining nasambit nga salakyan kag biktima sining nasambit yang shooting incident Action Dale. Mabalik ko karon sa dugang paging development ang malanangin balik naton para mabalaan sa tunga tagpalamatay nga amuni ang biktima. Asto sa motibo, asto sa kung ano nga sahi sa mga armas lutang gingamit sini, asto sa kung ano ang ara sa likod sini tarantanan. Ahulat to naton sa pag-investigar sa kapulisan karon dugay bantayanan na diri sa Action Radio Bacolod. Balik diri sa area sa insidente gihapon na pagka-aksyon na ni Kirao, ini sa Action Brian mo din report. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Last 12:08 Action Radio Philippines Standard Time. Maraming salamat Action Brian Morden sa standby lang sa gihapon diri sa Action Radio Bacolod kag sa official Facebook page man sang DYEZ. So kulabos na aton nga champo Action Eden. Maraming gid nga salamat liwat no sa duha ka mga advisors sang SPA. 23 years old pa lang to sila Action Eden pero sila na ang nag-uyat kag nag-hone no sang abilidad sa mga kabataan. Isa sa creative writing kag isa sa theater arts. Pero kung may ability ka sa pagkanta, pag-amba, pagsaot, pagtukar, or even pag-drawing actually din, I think ang bata ni aton manager, no? Si Miss Nona, ara siya sa sinorika sa visual arts naman nga discipline, painting, drawing, sketching, kung amo naman ang imo siniyang abilidad o kung forte. So, pwede kagigid sa SPA nga program Action Eden. For more information, pwede ka mo maka-visit sa DepEd Tayo Negros Occidental High School nga Facebook page. Sa liwat, it's DepEd Tayo Negros Occidental High School nga Facebook page. Alas 12:09 Action Radio Philippine Standard Time. Maraming salamat sa mga aksyon naton nga nag-upod no sa aton sining pagpangalagad subong Domingo sang aga. Salawat kaming inyo mga radio host. Action Eden Aboso. Kag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company.